Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, May kagadra kaya Mayna Nolas sa Canlaon City. Good morning dira. Sa mga taga Canlaon. Kay Migo ta Ricky Malala, morning sa imo Migo. Kay Diego Val Flores. Good morning, gapanghagad sa kape. Thank you, Gid, no? Sa kay Jejuri Pulana, kag kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning sa imo classmate June Salazar from Barangay Granada. Si Toto Ryan Valuis Antiquera, good morning man, watching from Isabela Negros Occidental. Tamyaw niya lang, Antiquera family sa Hacienda Conchita, Barangay Kamang-Kamang, kag Valuis family sang Barangay Gintubhan. Ilabi na sa iyak no bata nga si Toto et Ethan Rael Antiquera sa Hacienda Grande, Barangay Robles, La Castellana. Uguro may ko na guro ay, may sawa na guro kayo na to sa Castellana. Miss Jenke de Alagdon, good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo, Madam, good morning sa imo. Freezing afternoon, boy, Miss Dorel. Miss Beautiful Dorel. Yes. Mayong hapon dara sa inyo, Ma'am Van. Good day, everyone. Ako balisi. I hope you enjoyed your birthday. Yes. Enjoy thank you. Aksyon boy sa iyong birthday. Kaga, How's your birthday, Aksyon boy? okay, good. Okay, good. Tinamig itong inyong kantuan. Nami siya, oo. Recommended. Although ako yung nagapungko lang kuya, kaya tamaran ako yung mag-ubasa ng nagawala. Tiway ka gali nag-ATV. Wala na ko gani gahalin to sa kwanto? Sa amon nga sa lamisa. Hindi sa amon nga ginata ko lang blaw nang Kaya na kano kagigali nag-rest siya. Nag-rest lang ko. Kaya talagang samlan talaga daw maka Talagang sa kalang daan ka rest. Gani. Kaya biloga si Mana daan ka ubra ka. Ay, kapisan kita black action boy. Yes, kay Ma'am Van, salamat gid sa 100 stars. Thank you. No? Sino ni April Joy Benoflor? Anong Gaston. Good morning sa Good morning. imo. Si Jackson Doors. Si Rogers Sildres. Good morning. Watching. Dara sa may Manila. Tamyaw niya lang family Sildres. Sitio Duran de Mesait Mursha. Ay, may Sitio Duran gali. Damsay gali. Damsay gali. May Sitio Duran, bongga. May Duran Street gani. Ay, lain. May Kevin Durant gani. May NBA gani si Kevin Durant. May tilan to galing. Gusto mo may imo ko Duran City? Ay, wow. Kay Mary Grace Arroyo, good morning. Morning sa imo, geng. Nara sa, doon sa naman, New Jersey. Asan, pagulo pa Amerika? Sige. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning, Miss Jinky. Thank you so much sa 200 stars na yung mag-send. Happy Monday, Action Boy and Action Dorel. Yes. Kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Sir Noel Amar, Miss Lily King, kag anong sugpon naman. Basta mag-send stars, di ba Michael John Season, Serela Summer Agalion, kag Emma Abaluna Ababaw. Good morning, dra. Kag, thank you, Miss Jinx, ha? Do mga sila ni Ma'am Van, Miss Jinky. Hindi mo nila yung birthday extra special. Yes, more memorable. Yes, more memorable. Okay. Rufi Libran, good morning man. Athia Kim Eriman. Sakay Joe kag Lulit Dialagdon dira, good morning. Kag sa pamilya ni Miss Jinky dira sa DSB. Russell Gomez, Red Nepomuceno. Good morning man. Joe Marie Versosa Ramoran. Kag kay Jasper Magwad. Action Boy, araman si si April Joy Benaflor Gaston, si Linya sa on-air, talang siya kuno tamyawan, kay free data siya. Sige Okay. Sa taga San Enrique na si April Joy. Later, tamyawan ka ramon on-air. Kay Maria Luisa Luing Melos, Luing morning sa imo, kag kay Melchor. Good morning, Ma'am Luing. Kanami ito sa iya nga, kita mo itong post yung amargoso. Amargoso, ang Gabi palaya. ka fresh, no? Fresh from the farm, Action Boy. Sino ko Ilagi gani? tayo tanong, ilagi na guro tanong. Ay, ilagi Ilagi na ya.
sini ko gani, malagaw ko na dason, kaya mamakal ko utan. Namihan ko dan utan, gulay. correct. Pupunta ka? Ha? Pupunta ka? Sakap ako. Okay. Walo ka naman sakon, sakup ako. Okay, sige. Wala Basta ka. ko naman ganit ang mga kuhan mo, sakupon mo ko. Sige. Kamalo ka naman, ikaw nasakop naman ka. Nakalay. Tamyatang buyan na yun lang. Buyan, na hindi kanami, ito mong in-post yung gapo. kita ko Kung to. kapris ka, gid bala Kita ko ka, na- no? I think ilagi na yung kuhan ila na tanong. Kasi kuhan Hindi ka namin, na. Ma'am Luing, kung may utanan, dapat di da ka pamakal. Kaya ako danam yan, ko mag, mamuksi, Si pag gid bala ko, ako gid mamuksi. Chelino, to so na. Sa Indring, kaya mga tanong nila sila yan. Oo, ang mga Mga namin, parents mo. bala. Sa kay Teacher Romela Ilustre Revalo, good morning, Dra. Nakamit din maka mo ni Teacher Romela, Yes, no? nakamit gid man kami, finally. Thank Bisan you ng, so much. bisan no itlog. So, wala itlog, ang Valenciana. Wala pa ito tapos, chat yung pag ito ko to yan. Wala gid itlog, ang Valenciana. Okay lang na, dasan tara butangan itlog. Para namin, hindi namin. Ano, tara kay duha lang ang itlog. Si Cielo. Nga Cielo. nabilin. Ay, kalay. Sige, next time. Arevalo, good morning. Kagay Excel Faye. Mga kwan mo ni mga Inday, fan. Excel Faye. Fan Good mo morning. gini saya si Excel Faye. Bausa na all fan. Sige, Sakay Ay, tadason, thank you kita sa nami gito nami ako to. Ako man paborito ko na ang Valenciana basta Valenciana. kami pamay Oo, pagluto. pero hindi Bisan to- no itlog okay lang ko yan. Kadamot sang Valenciana yan, no? Isa gida niya. Abi ko yung gamay lang yata pairware nga mo. Isa gid niya kamo gid niya. Kumbaga bilog nga ARB gid yung mga kaon. Salamat gid Ma'am Romela Yes. and Ma'am Luing. Kay Sa Roberto pagtulong. Heran Posco Garabalyo, good morning man. Kay Kagawad Ems Aboso, oy morning Yes, dira sa imo. Mami Ems, Sige. morning. Good morning kay Attorney Doug Pandan. Yes, Morning morning, man. Attorney Dag. Sige, standby na kita sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang palasyo sa Malacañang nga nagapakita sang kooperasyon ang tanan o kung sang tanan ang bago nga nagwa nga sa resulta sa social weather stations. Nagwa sa survey nga 8% na lamang ang indiluyang magpabakuna batok sa COVID-19. Mas manubo ini sa katapusan nga datos nga na-record sa itong 2021. Suno kay Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, pati man ini nga madnilagon ang pagbuligay sa tanan. Gimensionar man diri ang importansya sa bulig kag kooperasyon sa publiko sa pagkumbenser sa mga hindi pa bakunado nga magbato na sa COVID-19 vaccine. Sa datos ng National COVID-19 Vaccination tubdob Enero 20, masobra 56.8 milyones ka individual na ang makabig nga fully vaccinated, samtang 65 milyones naman ang nakabato na sa first dose. Nagnubo sa 1.20 ang reproduction rate sa COVID-19 sa Metro Manila sumugod Enero 19. Suro kay Octar Research Fellow Dr. Guido David, nagnubo ang reproduction rate sa nga kapin 42% nga nagapatimaan sa kamatamat nga paghinay sa transmission sa COVID-19. Samtang ang average daily attack rate naman ang sa National Capital Region kung NCR ang nagnubo man sa 72, apang iniya nagapabilin sa gyapon sa very high level. Sa karon ang Metro Manila ang yara sa gyapon sa very high risk classification. Nakarecord sang 29,828 kabagong kasos ng COVID-19 ng Pilipinas. Kagaron may kabilugan nga 3,417 o kung 3,417,216. Nagdangat naman sa 36,763 ang nag-ayo sa COVID-19 kag ang total recoveries nagdangat na sa 3,90,90,164. May 67 ka mga persona ang report nga napatay bangod sa COVID-19. Ang death toll karon sa bilog ng Pilipinas nagdangat na sa 53,472. Nagpagwa na ang Department of Budget and Management o DBM sa duga nga pondo nga naglabot sa 11.185 bilyones pesos para sa special risk allowance o SRA sa health workers. Ini kasunod sa pag-aproba ni Presidente Rodrigo Duterte. Naglabot sa 63,812 ka public kag private healthcare workers nga direkta nga nagatubang sa mga pasyente nga gin-igo sa COVID-19 ang makabaton sa nasambit nga benepisyo. Sa kabilugan, naglabot na sa 11.856 bilyones pesos ang napagwa nga pondo sa ahensya para sa 562,928 ka healthcare workers nga dapat makuha sa SRA nga hindi magsobra sa 5,000 pesos kada bulan umpisa Disyembre 20, 2020 tubtub Hunyo 30, 2021. Nagpatag naman ang kampo ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung nga wala ini nagtambong sa isa ka presidential interview sa isa ka TV network. Suno kay Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ni Marcos, nagapati sila nga magatiyog lamang sa mga negatibong at tupiko ang mapamangkot sa multi-award winning veteran journalist si Jessica Soho kay Marcos. Sunod diri dapat tutukan sa diskusyon sa anuman nga forum kung paano resolbahon sa aspiring presidents ang mga problema sa pungsod ilabi ng pagbangon sa COVID-19 pandemic. Dunga pa ni Rodriguez, importante nga mapakita sa presidential candidates ang ilang mga plano ka programa para sa pungsod. Gina-question kagin pa kamalaot sang Bayan Muna party list ang hindi pagtambong ni presidential aspirant kag bata sang anay presidente nga si Ferdinand Marcos sa isa ka-organized presidential interview. Suno kay Bayan Muna party list Representative Ferdinand Gaite, paano pa magsalig ang publiko nga pagpainan o kon pangapinan kag ipakigbato ni Marcos ang publiko kundi siya makasarang sa pagatubang pagdepensa kag pagpathag sang iya kaugalingon sa katapos ng media. Para kay Gaite, madamo sa nga dapat nga ipathag si Marcos labi na sa kilabtanan sini sa martial law ginampatuman sang iya amay. Madumduman sa isa ka TV show ginimbitahan ang top 5 presidential aspirants apang Sunday Vice President Lenny Robredo, Senator Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao kag Mayor Isko Moreno lamang nagtambong kag nagpamalibad nga makigbahin si Marcos.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Sino nga itong i-greet mo on air? April Joy Gaston sa San Enrique, good morning. Yes, good morning Mayroon sa mo, April pagpamati. Joy Gaston. Tama na mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Upod ka aksyon, ako na Aksyon Reports, second portion. Upod ka aksyon, Fred Salanga. Balikan naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.